Sa number 2, 13 ka mga banukang syudad sa Negros Occidental ang apektado sang baha. Masobra sa 6,000 ka mga pumuluyo gin-evacuate kagang Kabangkalan City. Nagaplano na sa pagdeklarar sang state of calamity. Base sa 11 a.m. nga report sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, 6,997 ka mga persona ang yara sa mga evacuation center sa nagkalain-lain nga LGU. Ang Kabangkalan City may pinakamadamo nga gin-evacuate 1,613 ka pumuluyo. Suno kay Mayor Benji Miranda, as of press time, iya iga-convene ang City DRRMC. Wala labot nga sa mga gin-evacuate, ang mga talamnan, lubog man sa tubig baha suno sa iya. Ang Sipalay City may masobra sa 1,400 nga gin-evacuate. Ang Isabela may masobra sa 1,300. May mga gin-report nga baha kag gin-evacuate man sa Hinubaan, Kawayan, Binalbagan, Himamaylan City, Ilog, Canduni, Hinigaran, Calatrava, Moises Padilla kag Pontevedra. Sa Moises Padilla, may 4 ka mga balay nga gin-report nga gin-anod sa sitio Sulbud, sakop sang Barangay Crossing, Magalyon. Naanod sa Suba sang Binalbagan ang mga balay. May 4 man ka mga balay nga naguba sa Hinubaan, kag 4 sa La Castellana suno sa PDRRMO. Nagakabalaka naman ang mga mangunguma. Suno kay Pedro Limpangog, ang presidente sang Federation of Irrigators Association Central Negros, bago lamang nakasabwag ang mga rice planters kagaron natabunan sang tubig baha ang mga talamnan na bina ang sakop sang 4th District. Suno kay Irene Bell Plotenya, ang pamuno sang PDRRMO, ang flash flood nag-igo sa Southern Negros. Halos tanan nga mga banwak ang syudad sakop sang 5th kag 6th District sang Negros Occidental. Suno sa kay Governor Eugenio C. Lacson ang natupan sang tayuyon na pag-ulan. Pero suno sa iya, base sa ulihing advisory sa Pag-asa, ginapaabot na ang pagtupa sang ulan sa bilog nga probinsya. Kung may magdeklara man sa state of calamity suno sa kay Lacson, iya ini nga ginapaabot na nga daan. Ang orange, yung alis sa part of 4th District, including Bacolod. And then dito sa babaw, sa north, yellow.